Saan na ginareklamo sa distrito sa Molo, Kapitan ipahalin ng pwesto bilang solusyon sa nagareklamo. Ipahalin sa lain nga pwesto ang maisan nga ginareklamo bilang solusyon ni Kapitan Jose Martin Maloto sa Barangay San Juan, Molo. Suno kay Kapitan Maloto sang wala pang indangop ang reklamo sa K5 News FM Iloilo 88.7. Nagahulag na siya kag nagapangita na sang solusyon. Pahayag pa sini, duwa na katuig nagapwesto ang maisan sa covered gym sa Zone 3 kag hindi pa siya ang kapitan sadto. Pero sa paglantaw sini, makabig nga bawal gid. Kag bilang konsiderasyon sa insakto nga pagpangaboy sa maisan, iya ini nga halinon. Nagpangabay naman sa iyan tag iya sa maisan nga hatagan sila sa duha ka adlaw. Agud niya makaplastar sa bago nga pwesto. Kay nagtugo naman si Kapitan Maloto kung may kulang sa kinahanglanon, magahatag ini sang bulig. Base pa kay Maloto, bilang natungdan, ato bangon sini ang concern sang iya residente, kag nagapangabay nga hatagan man siya sa panahon, ako niya makapangita sang nagakadapat nga solusyon. Istorya ko sila na pangitaan ta kamo sa pwesto. So, wala kayo nag-report sa K5. May mga kuha na naya sa Pumuluyo na kapa mo ni Meo. Kung nagkatuko sa likod sa lapit sa suba, may pwesto na to na insakto dito para sa mga nag-abliligya sa mais. Matandaan mga ka-K5 naging reklamo ining maisan bangod sa mapait sini nga aso kag ang pag-apok sang ila nga abo. Balita nagikan sa distrito sa Molo. Ako naman si K5 Aaron Repollo. Para sa Kapitang Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.